Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-27 na sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayon ta nakachibug na sang palanyagahon, no? Saway pa kag nagahimos pa karon lang dugay-dugay. Importante, naka-social distancing, naka-facial kag face mask, kunyara kita sagwa sa ngaton sining nga puluyan. Ginasigahom nga tidri sa syudad sa Bacolod, apisar nga kaina sa ngaga na batian ang replay sang palayag sang presidente nga ang syudad sa Bacolod isa sa mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga ipaidalom sa GCQ sa General Community Quarantine. Apang nga aton sining alkalde nagaapilar nga dapat MGCQ na, modified GCQ ang syudad sang Bacolod. Bangod man sa pagnubo sang sining kaso, actually karon nga adlaw ginasigahom naton nga duha lang ang napagkit nga kaso sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Base na sa ginpagwa sang local IETF nga information nga karon nga adlaw duha gid lang ka kaso ang napagkit sa syudad sang Bacolod.
Pero sining sang presidente, mangindepende sa tagsa ka mga LGUs, local government units, kung nanano ang mangin status nila sining. No? Kaya mo nga si Mayor Evilio Lonadia ang nagpadala gilayon sang komunikasyon sa regional IETF nga kung mahimo ang Bacolod ipaidalom sa MGCQ. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan 59 días na lang ho ang nabilin kag Christmas Day. Lapit-lapit na gidlang. No? Pasubra na lang isa ka bulan ang nabilin kag Christmas Day. 59 days. While 66 días ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan. Kabayuntang steady pulse lang kita dira sa aton sining nga mga puluyan ha. Kung wala sang kaladtuan sa sining adlaw, mas mayo nga magpabilin lang sa sulod sang puluyan. Pero kung may yara importante nga hilingagawon sa sining adlaw, pwede man kagwa, kag importante, tandaan tagid naka-face mask, facial, kag social distancing. Never gid kita maglinutot. Ay kabudlay kung kaisa. Hindi mo mabalaan ang kagaw-kagaw nga ini. Ang COVID-19 bla kung din siya na yun dampi. Ay, forte. Sige sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kabayunta nakatsibog na ang halos kalaban. Kag sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side. Do damo-damo naman to ang positibo sa Oriental side no. Pero may mga banwa kag pilaman ka mga area sa Oriental side ang gindeklara nga COVID-free. Dari sa Negros Occidental, I think do San Enrique do may bag-o naman ganing nga kaso. Ang hinubaan, still sa gyapon ang free mga kaaksyon sa COVID-19. No? Kabayunta nga madugang-dugangan tani. Samtang sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon? Sa October 31 na, magabalik na ang biyahe sa mga fast craft. 3 ka mga fast craft company ang biyahe na. Plus ang roll-on, roll-off man na. Sige, kabayunta nga magsigi-sige na. Kay bisan paano pagdating, pag-abot sang bulan sang Disyembre, maro sa naaw na ang aton sining sitwasyon. Ayos, sige. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinubia. 376,000 pesos nga balor sa mga nagkalamatay nga kasapatan bangod sa baha. 5 ka mga LGU sa Negros Occidental apektado. Amo nang pinaka-latest nga report gikan sa Disaster Risk Reduction and Management Council diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag maki-update man kita karon dugay-dugay sa COVID-19 diri sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar. Department of Public Works and Highways Undersecretary Saradin o kon sa dain kag contact tracing czar magalong mag-abot diri sa Bacolod sa Biyernes para sa turnover ceremony sang isolation facility sa Barangay Alihis. Nami na ni kon ma-turnover ni kay bisan paano mahagan-hagan ta ang kadamuon sa mga paidalom sa quarantine sa mga eskwelahan. Kay tikon magabukas ni ang isolation facility, damo-damo naman ning maakomodar mga kaaksyon. No?
Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay Action Dale Salazar. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Action Eden Abuso. Kapulisan preparado na sa deployment sa mga sementeryo sa palibot sang syudad sa Bacolod umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, Nokpo preparado na sa Tigkalalag. Palayag na nga meeting na kagamuning kaundan sang sinapol kahapon sa mga hepe sang kapulisan diri sa probinsya. Kag maki-update ta sining lalaki sa Binalbagan ho ginluthang man patay man. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, mag-asawa sa syudad sang Bago dismayado sa serbisyo sang mga personnel sa isolation facility matapos ang bana ang nagpabata sa iya sini kaulingon nga asawa na nga sitwasyon. Wala gidiya sang mga nurses da nga ginpahamtang kay ti manugbata ning asawa ho ang bana tanadyang nagpabata. Ato ni baloon karon dugay-dugay kay Aksyon Eden Abuso nanong sitwasyon ni man. Samtang sa balita sa out of town igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa syudad sang Sagayho, tari-tari o kung illegal nga pamulang gin-raid sang kapulisan, 3 ka mga persona nagkaladakpan. 3 lang mga sirs. Ang mga tumalaya, wala madakpan. Ang 3 nga nagkaladakpan sila ya. Amuning tari-tari nga 3 lang ka persona nagkaladakpan ba? Mayo magpanago siguro. Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Fresquito. Kaso sa COVID-19 sa San Carlos City nagasaka pagid sa karon. Sa Central Negros naman nga balita sa syudad sang La Carlota, gabalita ni Aksyon Percival Villamor. Formal nang ginpasaka ang kaso sang La Carlota City PNP batok sa isang 38 anyos nga lalaki nga dadakpan sa buy-bust operation. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 3 patay. Samtang 13 ang missing sa paglaslas sang Bagyo Quinta. Duterte ginmanduan ng DOJ Task Force nga pangunahan ng investigasyon sang korupsyon sa gobyerno. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Balita. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before ginaknowledge na lang aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan ka na igtalupangod sa diligid lamang madugay. Ipadala lang ha, mga mensahe basta hindi lang tamagid kadamo, jotay lang, inang makaya talang, no? Sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining website sa www.aksonradyobacolod.com.ph. At sa aton sining mga YouTubers nga naga-monitor na via Aksyon no Radyo Bacolod.
Sige, daligid lang kay mahatag tanay, hatag lang ni Action Henso. Ang resulta sang Small Town Lottery before ta mag-commercial. Daligid lang mga ka-aksyon ha. Standby yari ng resulta sang Small Town Lottery o kunis TL sa Siningadlaw. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 36, 11, liwat 36 and 11. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw tanay sa unang batch nga ginpadala sa mga kaaksyon ta nga monitor sa sining pagpangalagad ta. No? Kay Coach Paul Morales, Coach, may lang pag-monitor hidlaw man ta kay Coach Paul Morales. No? Dara sa Celine Homes, monitor si Coach, Coach, may lang pagpanyaga da, Coach. Si Coach Paul Morales. Ayos, hidlaw man ta kay Coach Paul Morales ba? Kay Leslie Gutierrez, may lang pag-monitor dira sa Tangob. Leslie, may lang pag-monitor dira sa Tangob, no? Kay 1900, grabe 1900 gidya ha. May lang pag-monitor, watching live Action Rex kay Tita Fe na Paton Sanggin Panaan, Moises Padilla. Thank you so much, Gid, no? Kay Rafi Libran, may lang pag-monitor, Rafi. And Marilit Verdita, may lang pag-monitor, Marilit Verdita. Botsilingon, Action Rex, hinay magdalagan ang tatlo. Basi buwas guro, ay na kabayunta, no? Marilit Verdida. Thank you so much, Gid, no? Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor kay Ginny Perez dira sa Binalbagan. And sa kay Hazel Alvarez, may lang pag-monitor, Hazel. Batchmate, may lang pag-monitor dira sa Kingtown Subdivision, Barangay Purisima, Manapla. No? Kay Ma Earl, may lang pag-monitor, Ma Earl. Kay Merly Gonzaga, dira sa Alihis, halin sa aga hasta magabi. Nga pamati, stay safe. God bless. Thank you so much, Gid Merly Gonzaga. And sa kay Aquarius Boy, may lang pag-monitor sa pamilya Esteves kag sa Kapitan Namunda sa Barangay Mansablay kay Kap Panoy Tolero sang Barangay Mansablay, Isabela. Thank you so much, Gid Aquarius Boy. Kay Corey Vidaha, watching live from Kuwait. Thank you so much, Gid Corey Vidaha. Kay Marilit Verdi, dali nga good noon, Action Rex, why Gid tada, balita sa second trans ang wala pa makabaton Action o Gid sila makabaton man. Ambot lang, no? The why Gid, the why chansa, no? And sa kay Erwin Buenconsejo, may lang pag-monitor, Erwin Buenconsejo from Handumanan. Thank you so much, Gid Sir Erwin. Anali Elizalde, may lang pag-monitor, Anali. And sa kay 28 Himagbon, may lang pag-monitor 28 Himagbon. Kag pamilya Maghibon sa Barangay Mansablay, Isabela. Kag patamyaw lang ko sa pamilya Lara sa Balasan, Iloilo. Thank you so much, Gid 28 Himagbon. No? Kay Miriam Doliete Suerte, may lang pag-monitor, Miriam Doliete Suerte. Kag taga Shell Station daw sa taga Villamonte sa mga abyan mayong agagid sa tanan-tanan. Ba, pwerte si Miriam Doliete Suerte ba? Mikmik Magan, may lang pag-monitor. Shout out lang dira, Action Rex gali sa pamilya Magan dira sa Barangay Kansalungon, no? Banuasang Isabela. Thank you so much, Mikmik Magan. And sa kay Heaven, may lang pag-monitor kay Joe Manolito. Jose Manolito, mayong udto lang monitor kami diri sa La Castiliana, Action Rex. Thank you so much, Gid. Manjo Arniho, may lang pag-monitora. Liog lang ko, great Condes family. Fermin Jr., Toto Friends, kag Permar, no? Ano ning Permar? Ngalan niya pa ni. Kay Erwin, may lang pag-monitor dra sa Maaw, Erwin. Kay Arman Regalado, may lang pag-monitor dra sa Facuma, Isabela.
Upod ko si Ruming Monasterio, Boy Guapo. Thank you so much, Gidarman Regalado. Kay Melinda Aisporo, may lang pag-monitora. Kay Baby Aisporo, dira sa La Carlota. Kay Janice Sarcepuedes, may lang pag-monitor, bag-ulang gidna kita kuno. Okay. Sige. Na-check pa na mo ng Victorias to. Salamat gida kay Janice Arcepuedes. Na-check pa na mo ng Victorias kay daway pa available. Hindi pa available tong Chief of Police ang Victorias. Parte sinang na sapuan nga patay, no? Great lang si Nanay Diding kag Tatay Morito sa Talimgao, Kawayan, no? Along kamuda permi. Love you both. Talin sa kay Andro Manggilan Villarosa. And sa Barangay 19 to. Thank you so much, Gida. Janice Arcepuedes. Kay GD Molino Marfil, may lang pagpamati. Kay Junjun Esteves, watching live from Binondo, Manila. Tamiyaw ilang batay si AJ Esteves. Ayo, salamat gid John. Kag kay Bia Jonathan, una-una gid sa aton sining nga hunghungan. Thank you so much gid Bia Jonathan. Ayo, sige, dali gid lang ang ibang mga talamyawon ta karon ng dugay-dugay mga ka-aksyon. Standby anay, matag tapila ka mga commercials. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na ang aton oras. Standby karon dugay-dugay sa aton sininga sa ERB, no? Standby karon dugay-dugay kay mabunot adis ang mga mapalaron ho nga tagdaog sang 500 pesos mga kaaksyon, no? Ayos, sige daligid lang kay mahinang kalaban para sa complete nga management sang inyong liberty. Daligid lang aksyon dorsa sa detalye sa mga balita national. Congratulations gali sa mga winners naton sang Arm for Peace. Pagbuligay sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Congratulations sa elementary category naton ho. Nagapanginbulahan kita sa elementary category sa kay Verly Dicket, ha? Verly Dicket. Pulo ka tuig din daron taga Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. And Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, taga Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City, ka mga layo ba?
kag Crispin Henry Infante. 12 anyos ang edad, taga Purok Ilaya, Barangay Kabog, Siyudad sang Bacolod. Amo ning tatlo ka mga mapalaron nga tagdaog sang tablet ni Action Doors. Cellphone para sa inyos ning nga pagtuon. Amo ning importante mo. ARB or ERB for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sa elementary to, sa high school, nagapanginbulahan man kita. Sa high school, sa kay Roy Vincent Piadoce, 17 anyos, taga Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Congrats ha! And kay Roy Vincent Piadoce, hindi na kamo gali mamangkot pag mo magkadto kamo, never na kamo magkadto kay ginaamat-amat na subong dulong. Ha? Mark Anthony Sangrenes, 15 anyos ang edad, taga Purok 5, Barangay Bulata, Banwasang Kawayan. O ka mga layo. Mark Anthony Sangrenes, 15 anyos, taga Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Kagangi ka, tatlotang tagdaog sang cellphone para sa pagtuon. Cellphone o kung tablet, Action Doors? May cellphone, may tablet man. Okay. Nialin Aurelio, 14 anyos. Nialin Aurelio, taga Barangay Bakong, Bago City. High school category na ha, saka college category naman. Ario, congratulations kay Andrea Padernal Amunio. Andrea Padernal Amunio, 18 anyos, taga Kilometray 11, Ajinomoto, Barangay Talok, Bago City. Congratulations, Andrea Amunio. Ha? Ang ikaduhatang tagdaog sa college category, si Leona Grace Paran. Leona Grace Paran, 20 anyos, taga Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Wow, kalapit ba? Kalapit lakto, no? Taga Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB, si Leona Grace Paran. Kagang last naton nga winner, amo si Lindsay Monsato. Lindsay Monsato, taga Barangay San Miguel, La Carlota. Ayos, ulato-lato nyo lang ha. Ang aton sininga, mga padya sa mapalaron sa aton sininga ARB o kon ERB for Peace o kon pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Ayos, congratulations ha sa mga winners ta from elementary to college, mga kakso. Ayos, karon dugay-dugay ang aton sininga SAP sa ERB. Bantayan man ninyo ha, kay dugay-dugay madraw ta diho sa mapalaron nga 500 pesos, mga kakso. Kadtuan tanay balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Sa kabilugan balahod, nagdamo-damo, 3 gid ang patay pero may 13 pang missing. Actually, nagdamo-damo ni siya sa atong isa bala ka sakayan pandagat. Sa ditong area ka na Action Doors? Sa Katandua, Camarines, sa sige. 3 ang patay, 13 ang missing sa paglaslas ang bagyo Quinta. Ano ganing kasunod nga bagyo naman? May P? Hindi man Porel? I-check na anong ganda sundang LPA masulod pa daw gapurma naman sila. Pero ay pa mabalaan kung mapurma siya bagyo. Pero kung magsulod siya, ano siya nga bagyo ngalan niya, Action Doors? Itumok ng imo nga microphone para mabatian ka. Si Rolly. Okay, si Carole. Siyang masunod, no? Pero kabay unta nga malusaw ini siya, no? Matunaw ini siya. Kag Duterte ginmanduan ng DOJ Task Force nga pangunahan ang investigasyon sang korupsyon sa gobyerno. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, Region 6 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan.
Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Tatlo ka mga persona ang na-report nga nagkalamatay bangod sa paglaslas sang Typhoon Quinta. Ini ang base sa datos sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Suno kaya NDRRMC spokesman Mark Timbal, ang mga nagkalamatay ang nagikan duha sa Negros Oriental nga moang sa Shaton kag Bindoy, samtang isa ang sa Mogpo, Marinduque. Dugang pa sini 13 ka mga individual ang na-report nga missing, kalakip ang crew sa isa ka yate nga naglugdang sa Bawan, Batangas. Ang isa nagikan sa Odyongan, Romblon, siyam ka mga mangisda sa Catanduanes kag Camarines Sur, isa ka mangisda sa Iloilo kag isa man sa Negros Oriental. Suno kaya Timbal ka bilugan nga 843 ka evacuation centers ang na-utilize sa Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Region 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 5, Region 6, Region 7, kag Region 8 nga nag-asikaso sa mapektado nga individual. Ang kadamuon sa mapektadong individual ang naglambot sa 914,709 o kon 237,948 ka mga pamilya. Kagdugang pa sini 22,029 ka pamilya o kon 77,793 ka mga individual ang nagatinir sa karon sa tagsa ka mga evacuation centers. Sa separado naman nga report gikan naman sa Office of the Civil Defense 5, naglambot sa 286 milyones pesos, 287,947 ang kahalitan sang bagyo Quinta sa Sorsogon kag Camarines Sur. Nalakip diri ang ilang agrikultura apektado, ila dito nga pangisda kagamuman ang electrical power. Samtang sa iban nga balita nasyonal, nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa Interagency Task Force nga ginapangunahan Interagency Task Force na ginapangunahan ni Justice Secretary Menardo Guevara nga imbestigahan ang korupsyon sa bilog nga gobyerno. Ginatagan otoridad sang presidente ang DOJ sa pagdesisyon kung ano nga alegasyon ang imbestigahan kagatagan konsiderasyon kung ano kadako ang epekto sa serbisyo sang gobyerno. Ang DOJ ang mahimo magtukod man sang madamo nga panels kung kinahanglanon kag mag-invite o kung i-direct ang iban nga government bodies nga i-assist ang investigasyon. Ang mando epektibo ini tubtub Hunyo 30, 2022 sa tion nga manaog na si Duterte bilang presidente sang Pilipinas, magluwas kung i-revoke niya ini sa mas temprano. Kaina sa iya nga address, ginmanduan man ni Duterte ang task force kay imbestigahan ang ginalegar korupsyon sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH, kaga sa madumduman damlag lang ang panel pagiman sa National Bureau of Investigation ang nag-file sang graft and malversation charges batok sa anay PhilHealth President nga si Ricardo Morales, kay ban pa opisyal angot sa ginalegar anomalya naman sa interim reimbursement mechanism. Sa amuman nga address, ginambala ni Duterte ang mga opisyal sa gobyerno nga imbolbado sa korupsyon nga ang pag-resign ang hindi makaluwas sa ila sa kaso kriminal o kon administratibo. Samtang update lang sa public address sa gihapon kay na ni Presidente Duterte Action Rex, ginpaydalom niya ang 7 ka mga lugar sa Pilipinas sa GCQ kag nalakip diri Action Rex ang Iloilo City kag Bacolod City. Nalakip man ang National Capital Region, Batangas, Tacloban City, Iligan City kag Lanao del Sur. Samtang update sa COVID-19 cases, ang world cases nagdangat na sa karon sa 43,776,587. Ang nagkalamatay naman 1,164,515 kag ang naka-recover 32,179,748. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga record man
nagadangat na kita sa 371,630. Ang nagkalamatay 7,039 kag ang naka-recover 328,258. Sa Negros Occidental may nadugang kahapon nga 50 nga nagdala sa kabilugan niya 4,501 cases. Ang Bacolod yesterday may 16 nga nadugang kag subong lang nga adlaw nag-update man si City Administrator Ang may duha na lang gid Action Rex ang nadugang nga kaso sa Bacolod nga sa karon nagdala sa kabilugan niya 4,746. Sa Bugos nga Western Visayas may 185 ka mga bagong kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 15,958. Out of 15,958, 2,976 diri ang mga aktibo nga kaso. May 313 man ka mga new recoveries na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 12,608 kag may 5 nga nadugang kahapon nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 374 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Huli! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:03 sa aton oras. Standby na dugay-dugay kay magabot kita sa aton sinima palaron nga tagdaog sa SAP sa ERB. No? Daligid lang kay yari sa nagka-standby na yo si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa mag-asawa sa siyudad sang Bago dismayado sa serbisyo sa mga personnel sa isolation facility. Matapos ang bana ang nagpabata sa iyang asawa ay nanumaling nga sitwasyon nga. Instead nga nurse o konduktor man ang mga pabata ni sa manugbata, yang banay, yang mong nagpabata, ay nano paltirang banay. Nano nga sitwasyon ni man, nga dito nagbata sa isolation facility. O, tanigin dala anay na sa ospital para matigayo nato nina. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Sa detalye, Aksyon Eden. Action na Rex dismayado sa serbisyo sang mga healthcare workers sang syudad sang Bago ang mag-asawa nga sanda Eugene Aurelio kag Muriel Aurelio. Matapos si Eugene Action Rex ang nagpabata sa iya sini asawa nga si Muriel sa sulod sang Leonor de la Rama Elementary School nga isa ka isolation facility sang syudad. Sa pagsaysay ni Eugene Action Fred, October 21, ginapaidalom sa test si Muriel bangod gina-require sa hospital Balaction Rex nga antes magbata ang isa ka nagabusong dapat magpaidalom danay sa swab test. So pagka October 23 sa nagwa ang resulta ginpabalo nga nagpositibo sa COVID-19 ining si Muriel rason nga ginsugat siya kagindala sa isolation facility. Dugang pa ni Eugene sunod kay Muriel Action Rex sa Sabado pa lang yan nagapasakit ng iyang asawa. Pagka Domingo nga adlaw sang hapon, ginkadtuan man Action Rex sang nurse ining si Muriel kag ginpamangkot sang iya sitwasyon tinagambal siya nga nagadula-dula man ang sakit sang iya tiyan galing kay gin-IE siya Action Rex gin-examine bala. So 3 cm na siya. Di ginhambalan sa kuno Action Rex sang allegedly sa hambal niya sang nurse didto nga ipadala siya sa syudad sang Cadiz. Bangod nga tanan kuno gali na kabusong nga nagpositibo sa COVID-19 ginapabata sa facility sa Cadiz kay Sa din sa Cadiz to? Dito Action Rex most probably sa St. Anne bala. St. Anne Medical Center. Oo, kay ti kompleto na to kaya ang ilang pasilidad. Tinga kundriyaw. Ti sa syudad sa Bago Action Rex elementary school tong iyang mo tapos ang Bago City Hospital. I don't know lang kung may ara pa sila sang lugar man para sa nagpositive ni Action Rex nga nagabusong. Ano nang procedure raw kung positive ka? Din ka dalon man sa hospital nga isolation facility man or sa
ano na magbata ka sa emergency room or sa operating room na no ina-action din man? Kung amo na guro action Rex nga mga sitwasyon nga nagabusong, may ara gina pasilidad dito ko tani sa syudad sang Nga para lang sa nagabusong para lang kag positibo. Oo, correct action Rex. Galing kay diri sa syudad sang Bago, positive siya nga asymptomatic. That's why nga sa isolation facility nga eskwelahan siya ginbutang. Pag sang Sunday to action Rex, pag IEC ginhambalan siya nga madalon siya sa Cadiz, galing kinagab-ihan na lang wala pa siya action Rex na dala dito. So, ang iya nga bana, ining si Eugene, naka-home quarantine action Rex, kaya ang asawa yan nagpositibo mo. Oh. Pero bangod sa kakulba, nga syempre, ano na action Rex, nagaulikid man sa iya asawa, nga nagapasakit na, nagrisgo ini siya, nagwa siya action Rex sa ila balay, Kaya nagkadto? nagpadulong, nagpadulong sa quarantine facility. Tisulok kay Eugene action Rex, ginpaperma siya sang waiver, nga ti voluntary siya nga nagasulod, positive man siya abi o kung negative man sa swab test, kay gin swab test man action Rex si Eugene mo galing wala pa yakagwa ang resulta. So naghambal nga magpirma ka di sir sang waiver, whether positive ka man or negative, hindi ka na makagwa di sa quarantine facility kay makadto ka sa imo asawa nga na positive. So ti wala iya to action Rex in mind kay gani ginapaminsan niya ang iya sining asawa. So, mga sunod kay Eugene Action Rex, mga 6 or 6:30, nag-abot na siya sa may facility dito sa syudad sang Bago. Ti nagapasakit na gini ang asawa, mga 7:30 Action Rex. Nagasinggitan na sila, Sang panawag. aga na or sang gabi? Sang gabi Action Rex. Sa nagasinggitan na nga nagapanawag ng mga tabang, bangod nga mabata na gid ang iya sini nga asawa. So, Kaya sa quarantine facility, wala na da sang duty nga nurse? Nga mong ma-facilitate ko na nung kinanglanon sang mga arada naka-quarantine? Amo na Action Rex ang ginakalain sang buot, kaya ginalibugan man sang ulo, ining ni Eugene Action Rex. Bangod niya ti hambalila, kabalo na gid sila nga nagabusong ang iya ko ng asawa, wala sang may standby nurse nga nagamonitor. Kag bala na to, 3 cm na to. Correct, Action Rex. Galing kay hambal niya ni Muriel, actually na-interview taman siya, inhambalan pa siya sang B-Hertz nga nag-check man to upod sa nurse, Action Rex. Nga nagpuli na kuno yung midwife, kay ginpamangkot siya kuno, tinaghambal man sa kuno nga wala gasakit ang iyat tiyan. Nagpaathag si Muriel, Action Rex, sa B-Hertz, nga naghambal siya nga wala kuya ma'am, naghambal, nga wala nagasakit akong tiyan. Ang hambal ko lang nagadula-dula ang sakit. Pero ti nabatsyagan kuya ma'am nga manugbata nako, pero ti alleged Action Rex ginsabat siya kuno sang B-Hertz nga buwas ka pa na mabata. Amo na Action Rex ang hambal sa iya kuno. That's the time nga Ano lang B-Hertz na? Nurse man na? Doktor man na? Or manugpakot? from barangay health worker lang yung Action Rex. Sabi ko manugpakot na. Sa kaya nga na daw nabalaan niya. Amo na nga Action Rex, nagahambagin siya kuno nga hindi buwas ka pa na mabata. Oh. Pagkalas sa Action Rex, nagapinanawag na, ining si Eugene, nagapangayo isang tabang, wala gid kuno may nagpalapit. Until nga nagrisgo na lang gid sila nga mag-asawa, nga ti hambal gani ni Muriel kag ni Eugene Action Rex sa higko pa pala ang facility. Pero naghigda sa salog, ining si Muriel Action Rex, dira na lang nagbuna, ang iyang asawa, ay iyang bana si Eugene, among nagsalo sang iya sini nga bata. So, wala gidiya sang barangay workers or mga workers ang city health or nano da? Nag-abot sila Action Rex, nakagwa na ang bata, hambal ni Sir sus. Eugene. Ara na nang nabutang na sa salog nga may hapin ang bata, pero ti wala sa sang mga materyales para mag-utod sang umbilical cord. That's why nga ti wala sila gyapon choice kundi hulto ni mga personnel nga nag-abot ni Bala Action Rex para mag-assist na gid ti tapos na ang pagpabata sa ini asawa. Ang isa lang Action Rex sa ginakalainan niya sang buot. Bangod nga kung wala siya gali kuno nagrisgo nga kadtuan ang iya sining asawa, base kuno Action Rex may malain pa nga natabo sa iya sini nga mag-iloy Action Rex. Pagpatian natin Action Rex, ang kabayan sang pagpahayag sang tagreklamo nga si Eugene Aurelio. Jen? Oh, din si Eugene? Oh, dalagi lang aksyon din na. Ti anong hambal sang taga-hospital ni?
Amo ba na siya, Rex, ang ginalambot ta subong kay para at least maplastar taman ang bahay naman sa nga hospital. Kay actually, or taga health center ni gurong in charge ni kaya sa ardor nila mo barangay Bago City Health Center gid ni dapat. Pero sa initially, Action Rex ang natabo to, tapos to nagpangayo lang man sila nga sang pasensya, bangod man sa natabo. Pero ti luyag, wala Action Rex express man sang living si Eugene, ang iya sininga na batsyagan. Kag actually Action Rex kagapon, gali, pangabay sila sa Dr. Abe dira sa quarantine facility nga mapuli na lang sila kay tingig ko ang lugar delikado para sa ilang nga bata. So kagapon sang hapon ginpapauli sila Action Rex kag gin-advise na lang nga mag-home quarantine. Pero ting ginalibugan sang ulo taman bangod nga tinagpositibo. Ti positibo tong asawa to nga nagbata to ginpapauli. Correct, Action Rex. Amo man ang isa sa pamangkot mga sitwasyon do pinalagpataw. Sige, Mati, ang tabi si Eugene. Yes, Action Rex. Sige ko kampante sang sang serbisyo bala nila mamaw. Paswab test na siya ma'am tungod nga requirements sang ospital nga mapaswab test sa kiti mabata sa ospital mo. Pag sa iya pag ay ito siya sang mga nurse dito ginai sa 3 PM. Tay sang aga gapasakit na siya nagwaan na siya gani gali sang kwan niya pag ay siya 3 PM nagambal sila nga dalon siya kuno sa Cadiz. Nga dalon siya sa Cadiz. Wala man nila gindala to. Dalon nila sa Cadiz kay dito mabata kay tanang facility dito mabata. Di wala ginila gindala hasta ti ako ari ko bisan balay gawuri ko sa asawa ko kung ano na to ang sitwasyon niya kay kagaabot ko to nagsulod ko to mapirma ko nila Weaver nga almo na ko nga voluntary ko nagsulod di kay pagabot ko to wala man sila palapit sa amon to kung ano nang amon sitwasyon to ti ang ako asawa mabata na ya gali ya nagbata sa ako pa nagpagwa sang bata ya kay higda na lang sa semento niya pa magwa na gid net ko nga gatawag sila mga 8:37 katawag ko sila nga ma'am buligin niyo ko kay mabata ng asawa ko wala gid sa may masisakon basta na lang nagpa ang bata ko ako na lang mismo nga amay ko mismo nagpabata sa asawa ko kay go nila gin ko ang bata nga nagwa na sa bata ko sa semento ara na ang ara ng bata Malaman ka do kabudlay bla hambalon nga mga tuntong nga klase ka mga tao ni nugbata na gid sang babae hindi pa pag hatagan sang igtalopangod nila da. Amo to Action Rex ang ambal sang nga sitwasyon ni man. Abi sinong alkalde sang Bago da gani? Si Mayor Nicolas Yulo, Action Rex. Mayor Nicolas Yulo, kung nagapamati ka Mayor, liog tani action biniyo ipatawag niyang in charge sang quarantine or isolation facility ninyo dra sa Bago ka mga tuntong nga klase ka mga tao ni ti kun nabutang to kuway tumagabot ang bana kagway magriskong bana nanong natabo to sa asawa niya kag bata niya. Amo na Action Rex ang ambal sang ang bana nga nagpasalamat na lang siya nga nagrisgo siya kay kung sa Euron Action Rex breach of protocol pagani kay naka-home quarantine sila hindi siya dapat kagwa. Pero dapat kung magamuto nga may ital-ital nga sitwasyon, ginpastan bayanda sang City Health para nga in kaso bla may matawag to sa kung sinong talawgon niya to? Wala gid ya kuno Action Rex kay miskan ang bana gani ara na wala lang man sila gin lantaw didto ulihin na gid Action Rex nag-abot pero ulihin na kuno nag-abot. Ano ka mga akomodar sa mga pasyente da isolation wala man lang gali tawo da nga mabulig sa mga tawo da nga kinanglan kung gasakit na tong tiyan mo kag kinanglanon mo ng bulig nila way man sa mga tatap sa inyo da. Ang lain lang daan Action Rex kay may bata padaan kabudlay kay kung mag-ubunag na iya mag-ulang nagwa na sa tiyan sang Iloy dapat may mga medical expert na dira nga nagalantaw siya nagatipan sa iya. Kay sa una pa lang daan sang sang Sabado Action Rex naging kuha pa lang siya kabalo man ang ara nga mga personnel nano na sila aksyon din ido na nga pagkabuna pagwa okay na dayon ka sensitive ano nga sitwasyon ng ila na yaman. Di dapat kurehiran na ni Mayor Nicolas Yulo. Kung nagapamati si Mayor Nicolas Yulo sang siyudad sang Bago, koreksyonan mo na Mayor kung anong patakaranda nila da kay hindi mo maintindihan kung galano na dang sa Bago City Health Office naton. Sinong in charge sa Bago City Health Office? Ta dapat ipathag yan eh. Aksyon din? O nawala ka?
na putol siya. Dali gilang balikan ta si Action Eden Abuso. Kay ini nga klase sang senaryo ni, okay na siyang protocols nga ginapatigayon ta. For example, gabusong siya, i-check na siya kung inugbata yan na, dalon sa pinakamalapit ng ospital da o kung dalon sa ospital na lang, parang bisan paano mabutang man sa seguridad ang kabuhi isang iloy kag isang bata na hindi kay patiniron pa sa eskulahan. Action na din? Correct, Action Rex. Sa munang ginakalain, gid kay ti kung kabuhi, Action Rex mo, ang Duwa na da kakabuhi, iya sang bata kag sang iloy na dra. Kung abot ka ni Action Rex, kung wala lang tuguro bo, kalain, iguro ba siya kung Action Rex para sa Imahin lang bana, tong galing kiti bisan sino man siguro nga bana na kung magamo ng sitwasyon sa asawa diyang inugbata na waito sang timbang magwagi na bisan nagka-quarantine ang bana sina. Correct, Action Rex. Ti amo to subong ara Tapos gintugtan man lang nila nga magpauli na sila balay. Kay positibo pa Kay Action Rex inudok ang ang klase sang hilikoto na. Hindi ko kinsindi, Action na din. Doga init ang ulo ko. O sige na. kalma lang, Action Rex. Doga init ang ulo ko, bla basta magamuning nga klase sang panggawi mo. Abi mo kung pakiganguta mo pa na sila para may rason. Bisan ilabo mo sa bato na. Why na sang mga turgar nga magsiring nga sa lagid na konto? Why na? Puros na sila may mga rason. Bisan i-check mo na, Action na din. Sige na lang. Basta ara na sa ila puluyan ang iloy, ang bana, kagang bata nga bago bunag, nakapauli na. Nakapuli na, Action Rex. No, te, pwede man ang gali kapauli eh. Kagara lang man sila. Mas... Ay, Kabudlay nga sitwasyon, no? Sige Sige, Action Rex, balita halin sa Patrol, Action Eden Abuso. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, ka mga ulogtasan klase ka mga tao ni, no? Kabudlay galing magugtas, kasubong ng tiyempo, Importante na nga, safe na ang bata, safe ng iloy. Kung ipatigayo ng home quarantine, ti positibo ang iloy mo, ang bana ti subject sa home quarantine, ara na lang sila sa ila puluyanda, pabantayin na lang sa mga barangay tanod kung gusto ninyo pabantayan. Kag ti ang check-up, dapat i-check ding iloy. Kaya ti positive ang bata pa nga bag-o bunag, no? Way taman ginapangayo nga magkalalat na ni sila. Pero ti aran na sa barangay health workers naton kung anhon yun eh. Kaya kabudlay nga sitwasyon nga magamuning plastada niya. Way man nila ginapangayo nga matapikan sila sa anuman sining COVID na. Pero importante da, dapat kung amuning sitwasyon, ginasunod ni kag may barangay health workers o kung health workers mismo, sang Bago City ang nagatamod sang sitwasyon. Balaan na ginto naka 3cm to, ano na magtawag ka? Naka 3cm na, wayagin pa, butangan ginhaw-mahom pa nila, niya buwas pa na siya mabata. Ay ho, kung wala mga turgar tong bana, kundi nagbunag ang asawa to nga wala iya sang bana, way sang kun ano, ay ho, kabudlay nga sitwasyon. Sige, daligid lang kaya rin na ang aton sining sap sa Action Radio Bacolod. Aring mapalaro niya ho, nga 500 pesos ang tagdaog sini. Ilang taon ta kon makasabat inisya, no? Simple malang mga pamagkutanon ta. O sige, daligid lang, standby ha, standby. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ari na, garing na siya. Ilang taon tabi kung hello ni siya sa aton nga tawag ni. Sa sining udto, no? Parang may baluan ta. Hello, mayong udto? Mayong udto? Hello?
Hello? Oo, mayong udto. Bayog to. Oo, taga din ka gani. Taga Handumanan? Handumanan ikaw. Din ka nga purok sa Handumanan iha. Purok 3? Purok 3, barangay Handumanan. Pila na gani edad mo? Ha? Pila na edad mo? 38? 38? Oo. Okay, ga pamati gid siguro ni subong daw naga-iko siya. Sino galing ngalan mo? Mernalo? Mernalo ano? Nabarosa? Mernalo Navarrosa. Correct ni siya, Mernalo? Oo. Dalaga, may bana, may laon, ano? May bana. Gani. Joke lang ah. Gapamati ka subong? Oo. Sa ano nga radio station ang ginapamatian mo? Action? Action. Sinong angkor subong? Sinong angkor man? Sinong istorya sa imo? Art? Si Art? Sure ka? Sino? Isa na lang ka pamangkot ah. Kung napaktan mo na nga gapamati ka sa Action Radio, subungod to, sino ang ginapamatian mo? Sino? Ano? Oh, dali lang kinautod siya. Dayalan to siya, nailiwat may kinautod siya. Dayalan to siya, mga ka-action, standby ha. Ang problema kay daw nalubat sa siguro. Dali ang cellphone, anay. Ang charger, dali no? Isa lang ka pamangkot ko to kay Mernalo Navarrosa. Sinong ginapamatian niya, subong nga udto. Sinong ngalan ko. Oh, ti ang balya to, Art Tayhopon. Okay? Pero hatagan ko pagit sa isa pagit ka chance. Galing ito, katatlo mo na nga, why gid action hands? Last na lang, ikaapat nga tawag mo. Parang sigurado. Kung why ti, sorry lang, sorry. Tawag ta diliwat to. Ti, why na gid chance. Babayi ng operator. Ihulog ta ni siya liwat di sa aton. Sining buon-buon no. Actually, kadamo pa man ah. Kuha ta da isa to, parang sigurado. Oh, balik ta ni siya. Oh, ara sa? Hello? Hello. Hello? Hello? Oh, si Merna ni. Oo, natubad. Nalubat ka? Nalubat ka? Art tayo phone. Wala ko gina-charge. Why mo gina-charge pero subong okay na? Okay na ga. Oo, sino ngalan gani na kon? Art tayo po. Art Kanyuto? Tayo po. Tayo po? Tayo po. Ano to? Art tayo po. Art Kairopon? Oo. Tiway gid ko. Sorry lang, no? Sala ang imo sini nga sabat, no? Sala, next time lang has. Next time. Okay, next time. Mga draw taliwat, kinanglan correct gid nga sabat. Isa na lang to tani, ho? Nanuman nga mga, ang sabat ya to, art, ano itong apelido ni Action Art, Gakadlaw si Alex Montiso. Alex Montisa, ikaw karon kadlaw kada karon. Dali lang kay madro taliwata. 500 pesos, no? Ang baton sinisang aton sining winner. Hello, mayong udto. Hello, sir. Good afternoon. Bao, English spoken ka ha? Taga din ka gani? Sir, ari ko di sa Silin Homes. Ano? Sa Silin Homes, sir. Sa Silin Homes. Yes, sir. Fortune Town. Ikaw sa Block 67, Lot 27, Phase 2? Yes, sir. Baga pamati. Ginisa kayo iko ko mo. Silin Homes,
Fortune Town, Barangay Estefania ni isa lang kami ni ka lugar mo. Lan taon sino gani ngalan mo? Salvador Perlado, sir. Salvador Perlado. 28 anyos ka pa lang? 58, sir. Gani man ginapayuhom talang ka 58 anyos si Mr. Salvador Perlado. Anong ginapamatian mga programa subong? BBB, sir. BBB, sinong ang korman? Lumipat ko, si Action, ano man, hindi man si Brian, Oo. si Art Tayupon. Art Tayhopon. Oo. Oo. Amo lang na ang sabat mo. Amo lang na, sir. Amo lang na sa mga. Ate, amo ning masadya sa tanan. Di ko na pagsuliton kaya amo ning sabat niya mo, Art Tayhopon or si Brian Morden, no? Te Salvador Perlado. Yes, sir. Pasensya gid Dason lang. Dason lang, no? Kasimple lang sa pamangkot ko. Isa lang kami ka barangay pagid nga duwa, oh. Ara lang ko sa piyak niya, siya ara man sa piyak, no? Hindi giguro para kay Salvador, no? Dason ipiho na kay Salvador kung magabutan liwat ang iyas ning ngalan. Okay? Barangay Estefania tungo na ganito din to tumana, no? Estefania ari taga Mandalagan. Lantaon taning taga Mandalagan yo. Tawgan ta, duwa na mga ka-aksyon. Simple lang ang pamangkot eh. Ano nga programang ginapamatian mo? BBB, correct na. Sino ang angkorman? Amo lang ang pamangkot ko, no? Siling ni Leslie Gutierrez ling ya natulon ko man ang dukot ba? Buyong gidning mga gatchat sa aton diling ni Leslie ling ya. Early Flor de Lisa, relax ka lang anay Ayo. Taga Carvic Mandalagan, puro kahirop puro mahirop ni Carvic Mandalagan ginatawgan ko, no? Lantaon tani ko masabat ya. Kung nagapamati ka sa Action Radio, pihugid nga masabat mo eh. Kasimple man lang sa pamangkot. May hapon. Oo, mayong hapon, madam. Sino ni? Si Marisa. Marisa? Ruben. Si Margarita ya din. Ay, Margarita. Sorry, sir. Ay, nung nalipat ka sa ngalan mo, Margarita ngalan mo? Oo, kayo nakulbaan. Sabi mo. Nga, hindi magpakulba, bala. Gapakulba. Pila edad mo ganit? 37? 57. Oh, biko 37. 57, gali. Okay. Anong programa ta subong? Kwan. Ano? Action PBB. Action BBB. Okay. Correct na. Isa ka nakapuwenta. Ang ikaduha kong pamangkot, sinong gahandol sa Action BBB? Felix Cantong. Sino? Felix Canton. Rex Cantong? Sure ka? Yes. Ate, okay. Di na ako magpadugay. Congratulations sa 500 pesos ang imo sinibatonon, Madam Margarita Roben. Hulato-lato mo dang signal sang sang padala center. Madam? Sige. Oh, thank you gid. Salamat gid. Pamati lang sa Action Radio ha. Thank you gid. Salamat gid. Always. Oh, thank you gid. Una. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats sa taga Purok Carvic, Barangay Mandalagan sa winner naton bago gid lamang kasimple man lang na ang aton sining nga pamangkot sa inyo, no? Simple man lang ng pamangkot sa mga angkors dire sa mga tagdaog tasang 500 pesos sa aton sining nga SAP sa ERB. Ayuda nimo. Di kung nagapamati ka, mabalaan mo gid kay nagapakilala man inang angkor sang programa nga imo ginapamatian, no? Simple lang na. Next time ang iba na. Iban next time naman, no? Ayos! Congratulations sa aton sining nga winner sa SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Karon sa hapon sa kay Aksyon Marlon Hinovia. Bantayan ninyo, ha? Atagan taga mga daan ideya karon kay Aksyon Marlon Hinovia. Pamati kamo kay simple lang ng tirada yaman karon, ha. Ayos! Sige, kantuan ta na yung balita dugang sa Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH Undersecretary sa DAIN kag Contact Tracing Czar si Magalong lang o mag-aabot diri sa Bacolod sa Biyernes para sa turnover ceremony sang isolation facility sa Barangay Alihis. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, may pila ka mga national officials gikan sa iban nga mga talatapan sa gobyerno mag-aabot diri sa mga syudad sa Bacolod para magtambong sa turnover ceremony sining 32 ka mga room sa isolation facility dira sa may barangay Alihis. I-turnover ni sa LGU sang syudad sang Bacolod. Ini ang gin-confirm sa aton ni Bacolod City Councilor Renisito Novero, ang chair sang Quarantine Center Action Team. Basiman siya sining information nga nabaton Action Rex. Nagatambong sa seremonya si DPWH Undersecretary Emil Sedain, Secretary Yano Baguio Mayor kag Contact Tracing Czar nga si Benjamin Magalong, kag pilaman ka mga local officials. Based man sa information ni Councilor Novero, magatambong man si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang program Action Rex pati kayo nun nas 4:30 sang hapon. Kag prior sang sining event sa kay Councilor Novero, ining mga bisita gikan sa National Action Rex may pilaman ka mga appointment sa pila ka mga lugar diri sa may Negros Occidental. Ang isolation facility ang gin-inspection kahapon, no, ni Councilor Novero upod man si Mayor Bing Lunadia, nagabalaw sang 25 milyones pesos, may aircon ang kada isa ka room Action Rex, may kaugalingon nga banyo kag kompleto sa gamit. So sunod diri sa konsehal, once nga ma-turn over na ang ining pasilidad tiyang syudad, amo ni ang in-charge Action Rex sa tubig, suga, maintenance ang pasilidad kay diri pahamtang ang mga COVID-19 patient Action Rex. Nagpasalamat man ang konsehal sa national government sa paghatag sa pagtamod sa panawagan sang LGU paagi man sa DPWH. Ginpahig man ni Novero nga padayon sa karon ang pag-convert man sa evacuation sa area sang Barangay Vista Alegre sa may relocation site nga himuon man isolation facility para sa mga asymptomatic nga COVID-19 positive. Aring tingog ni Councilor Renisito Novero. I-turn over ni siya sa Friday. There will be a turning over ceremony at 4:30 in the afternoon this coming Friday. Oo. At yan diri ang DPWH, regional director, then maybe ang national officials, maybe ang undersecretary sa DPWH, si undersecretary sa DAIN, maybe secretary Yano, and I was informed na daw si General Magalong, Mayor sa Baguio, ma-attend man. The provincial governor will also join us here. Of course, the mayor will be there and our local officials. Governor Bong Lacson, attorney? Oo. I see. Maalin pa man ni sila sa ibang mga city before 4:30. Na ibang pa na sila katuan outside the city mo within the province.
Actually, sa nabatihan si Councilor Relecito Novero sa mga nagpapamangkot kung may bayad o kung wala, libre action Rex no in kaso nga i-refer no sang Emergency Operations Center ang isa ka COVID-19 positive nga diri siya ipahamtang i-monitor tubtob nga maka-recover, so wala sang bayad. Ay ni siyang dugang pasilidad apisar nga ang pito ka mga hospital sa syudad ang mayari kita diri sang 201 ka mga available nga mga COVID-19 beds sa Action Rex. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa nag-action yo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson Dale Salazar, sa iluhanta ang aton sining mga balita gikan sa kay Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 376,000 nga balor sa mga nagkalamatay nga kasabatan bangod sa baha sa tong Domingo nga adlaw sa 5 ka mga LGUs diri sa probinsya. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex, ang banawasang hinubahan amo ang naka-record sang pinakadako nga kantidad sang kahalitan. Balor ini sang kasapatan nga nagkalamatay matapos nga maanod sa baha. Resulta sang naglaslas nga Bagyo Quinta sang nagligad nga adlaw. Kabugusan sa datos nga nakuha agin sumitaw diri sa Talatapan. Provincial Veterinarian Dr. Rinante Desenda para sa 336,841 pesos. Kabugusan nga balor sang sining mga nagkalamatay nga kasapatan. Ang banwasang hinubaan may ara sang isa ka karabaw nga napatay na anod, 7 ka nga baka, may pato man kag may kanting initadan sa Barangay San Rafael, Talakagay, Barangay Dos, kag Barangay Puok. Muning pila ka mga barangay ngagin baha. Banwasang Valladolid, may mga nagkalamatay nga free range chicken, manok, may pato man kag may ara gani nga baktin ning papoy. Sa banwasang San Enrique, may isa ka karabaw nga napatay matapos man nga malumos. May 2 ka kanding, may ara sang 2 ka inagbulang nga manok. Sa Bago City, may mga free range chicken man ang nagkalamatay. Ag may 8 gid ka mga baktin, lakar, luta, 8 ka mga inagbulang nga manok nagkalamatay. Ag may ara man nga free range chicken. Mahal niya Desenda ang Hinubaan Animal Rescue Center. Dako-dako ang nabulig kay may ara sang pila sa ka mga nagpatayon sang pag-rescue man sa sapat amo to nga medyo nagkatulog tibawas pa nagkagwaay man makaangkon sang dako kaperdihan ang ining mga nagasagod o kon mga animal racers. Iba nambal ni Daddy Sen sila na mismo nagtinguha. Labi na ini mga manugsagot sa baboy, sila na mismo nagtinguha. I-bakwet ang ilang siling baboy sa mataas-taas ka lugar kagin patiner anay. Iba na aras kilisan talon kanulat nga mag-subside ang baha kag ibalik ilang siling tagsa-tagsa ka mga puluyano kung tangkal. Ari si Provincial Veterinarian Dr. Desera. So ang aton nga ginpaubra nga Hinubaan Animal Rescue Center nagamit yun sa Sunday, Monday nga mga sapat nga na na distress. So gindalan niya sa rescue center damo na nga sapat ang nadala dito. Ang sa South Bend lang wala to maka labot kay ginbutang na isdalan sa mga tao, mga baboy. Well, ang sapat kung na-insure na siya sa PCIC, ma-claim nila. So, ang ilang municipal agriculturist, adra na sila ga bayad sa ilang insurance, no? Pero sa probinsya, ang amon mahimo,
ginapadalaan na sang team for barangay clinic, veterinary clinic nga may bulong libre kag may veterinarian nga team nga mga kadto sa ila. PCIC ginamuno ni Disena mo na sang Philippine Crop Insurance Corporation. Sa din ko nagkapa-enroll ka diri ko may ka sang kinasog nga kasapat nagkalapatay bagod man sang trahedya para ka sang ika-claim nga insurance. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hirubayaw na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ayun kay may extended time na ho. Ang pakonsulta magpakonsulta nga oras dira sa BRO Center. Aryo may bagong nga post sa Facebook si Mayor Evilio Lunardia. Extended ang time, no? Instead nga only 8 o'clock sa aga tubtob 12 sang udto ang BRO Bacolod Respiratory Outpatient Center ang nag-extend sang consultation nila tubtob na 4 sang hapon, October 26 kahapon ini nag-start or officially kahapon October 26, no? Libre konsulta, libre magpakonsulta sa Bacolod Respiratory Outpatient or BRO Center. Aradra namtang sa B-Center sa Atubang Blasang Bacolod City Public Plaza. Bukas na ang BRO Center Lunes tubtob Biyernes 8 sang aga tubtob 4 sang hapon, no? Libre konsulta ina mga kakson. Ayos. Sige. Daligid lang sa mga kakson ta. Magmaitisi kita. Kulang balang imo sining ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan, responsable at pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon action radyo. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tanianay ho sa mga kaaksyon ta, dira, mga kaaksyon sa kay Mernalo Navarrosa di Pasana. Kanugon ba, pwede pa ko na makaliwat, makabaton liwat. Okay ari man digin balik namon mamerna, ang imo sining nga entry or ngalan mo gabuton taliwat kung magabutan, no? Ayos, thank you so much, gid. Madam Mernalo Navarrosa di Pasana, no? Kanugon mamerna, no? Alex Montesa, may lang nga pag-monitor hasta pato patay man ka baluman na maglangoy si Rex. Gani man. Dalom abi ang tubig mo. Muna nga waygid maka tigayo, no? Makaluwas ang mga kasapatan sa lugar nga ginbahan. Baboy pagid, patay gid na sila kay hindi na sila kabalo maglangoy, kaluoy sa mga sapat. Pero sa mga sapaton nga mga pulpol, wala ano to, di na natong iya nga mensahe wala madala sa Landomon flash flood si Rex. Wala sila kaabot pizza ono kag dos. Ayos kay Ceres Chabuso, malang pag-monitor Ceres Chabuso, no? Kay Early Flor de Lisa, sa radyo ga pamati gid kami di gin open ko Facebook ko. Buyag Early Flor de Lisa. Thank you so much, Early. Sharon Rico Manalo, may lang pag-monitor sa bugos nga pamilya ga pamati gid halin sa bulata hasta sa hapon nga drama. We love Action Radio. Nami ang mga anchorman makawiwili mamati. Gani man. Ayos. Leslie Gutierrez, salamat gid ha. Rodora Syoko, sos ano man nga mga di na sila pagbasula bla Rodora. Kabla nalipat lang na sila. Thank you so much, Rodora Syoko. Kay Zet Alunan, kay Cathy Ver, may lang pag-monitor kay Coach Paul Morales. Coach Paul Morales, aksyon nalipat pa siya sang iya ngalan sa Badahuya Mantaba. Gani ko sa. Thank you so much, Coach Paul Morales. And sa kay Selbet Yap, may lang pag-monitor. Gani man, kanugon gid Selbet, no? Ayos, thank you so much. Ginonoy Tahones, good hay non si Rex. Thank you so much, Ginonoy, no? Nonoy Tahones. Kay Chris Vilma, 3 years. Gani man, Chris Vilma. Ayos Di na ko magsugpon to Gayom ko sa mga mensahe bla ni Alex Monteza mo. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang ang pag-monitor. Hindi ma'am, kay may ginagabot kami di mo.
nga mga names, no? Kay Gina Junella, may lang nga pag-monitor. Ay, sus. Sorry. And sa kay Janet Mid Kayaw, Janet Mid Kayaw, may lang nga pag-monitor sa Mid Family sa Andumanan sa mga katapos ang Action Radio. Nagapamati gid ko dia kag live sa YouTube Action Rex. Thank you so much gid Janet, no? Kay Rachel Bihag, may lang nga pag-monitor. Rachel Bihag. Kay Jerry Hikana, thank you so much Jerry Hikana, no? Kay Imi Esmeralda Dolido, ayos. Kay Rica Librilia Lambatin, ay kanugon sang 500, no? Gani Rica. Sige lang, next time ari pa man na ding ila mga names ginbalik namon diri, no? Merly Dolido Magallanes, parang Philip Kin Alonsagay, ako mangkuta ha. Okay. Kay Tuto Pabalati Ignacio, may lang nga pag-monitor dra sa Silay, tamiyaw lang Ignacio family sang Isabela. Salamat gid, no? Kay Ipalan Catherine, no? May lang nga pag-pamati damo sang mensahe ba? Kay Lisel Miranda Sakare, may lang nga pag-monitor. Okay. Ayos, thank you so much, Lizella. Eric Benuelo, may lang nga pag-monitor. Sling sayang. Kay Ipalan Catherine, may lang nga pag-panamyaw sa iyang iloy. Kay nating Ipalan, kag si Lolo Totong Ipalan, sang kando ni Gapamati gid sila subong. Salamat gid, no? Okay. Sige, kay giban na kuanan na tampukan na sang mga mensahe, no? Pakarunan taning iba na nga hindi ta malabutan blang kay gakatampukan. Yeyelo Nedas, pag-greet lang happy birthday sa manghod ko kay Ma'am Renali Joy Escobar sang Caridad La Carlota. Happy birthday Ma'am Renali Joy Escobar, no? And sa kay Inday Montserrat Joan, no? Monserrati Joan. May lang nga pagpamati dira sa Manapla. Iday Joan, kamusta ka mo dira, no? Joan Monserrate. Okay, kag sa Bugos nga Monserrati family dira sa Bliss Project sa Manapla, no? AG Lacson, ga monitor man sila sa Sipalay. Salamat gid, no? And sa kay Mernalo Nabarosa. Okay. Pwede gyapon na rin pa ding nimugin balik ko to. Parang bisan paano sa rason magabutan ka naman. Kung imo ginasa. Basta importante pamati lang, no? Sige, dali gid lang mga kaksyon. Standbyan ay balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:59 ng aton oras. Natuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa Negros Occidental Provincial Police Office o kunok po preparado na sa Fiesta Minatay. No? Kaglalaki sa banwasang binalbagan ho, ginluthang patay. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. Aksyon Rex, opisar nga may ara sang closure sa mga sementeryo sa probinsya sa Negros Occidental, pagiman sa executive order sang province. Pero ang Negros Occidental Police Provincial Office ginahandaan na ang pagbutang sa mga kapulisan sa tag-sa ka mga area of responsibilities sa tagsa ka mga manuwag kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pinutuyo sini Aksyon Rex sunod pa sa kainok po Deputy Spokesperson na Police Lieutenant Wilma Silva amo nga mas masiguro nga wala gid sang may makasulod sa tagsa ka mga patio kag malikawan ang anuman nga paglusupak o paglubag sining nasambit iya nga mando Aksyon Rex. Pero
pagkatapos sining closure nga daw 5 gini kaadlaw sa Oktubre 5 na naman sa 7 pasaka, mas padamuon pagid ang kapulisan kay ginalauman sang otoridad sa probinsya sang Negros Occidental nga amo ina ang adlaw nga magadagsa man ang mga tawo action Rex. Kag bisan subong pag nga nagahinampot pa lang ang Nobyembre, damo naman sang tawo nga nagaamat-amat sulod sa mga kapatsyon. Ang tanong yan na diri ni Silva, kaghalinman kay Police Colonel Romy Palge, nga hindi magdala sa mga matalom nga bagay, armas luthang, kag mga pagkabutang nga hindi man ginaalaw sa sulod sang Patio Action Rex, dekawan man ang ininom, kag ipatuman gid ang health protocol agod nga layo sa disgrasya sining COVID-19. After sa after sa may araman sana go ano. So gihapon mabantay ang pulis, may ara gihapon sang ginatawag nga confiscation kung may mga dala sila ng mga ginaprohibit sa patio. Action next po ng porusyon sa palayag ni Silva angot sini pinaplaboton iyang tigkilalaga. Samtang Isaya Caliborero ang napatay sa pagpanglutang dito sa Banwasang Binalbagan, partikularmente sa may sitio Apitong 1, Barangay Biao. Ang biktima din kilala sa kay Blas Urbano, 47 anyos, soltero, kag pumuyo sa nasambit man nga lugar. Sunod din kay Police Major Fernando Somblingo Jr., Action Rex ang hepe sa Binalbagan PNP. Si Urbano ang nagapanglakaton ini padulong sa puloyan sa iya pakaisa sang lambatan. Siring 3 ka mga suspitado kag isa sa ila amo ang nagluthang. Nakaigo o naigo ini sabi nga biktima sa ulo Action Rex kag sa likod. Rason sang iya siring nga kamatayon. Nakatipon sang 2 ka basiyo sang kalibre 45 ang kapulisan sa eksena sa insidente, pero sa pag-imbestigar ni Somblingo sa mga pamilya sining biktima, damo gali ni siya kontra. Pirmi nagahimo iskandalo, nagamaoy Action Rex. In fact, ang family sunod kay Somblingo, way na plano pa magpasaka sang kaso, bisan pa nga makilala kung sino man ang suspect. Sinasambit iya nga pagpangluthang Action Rex kay sinimatinihon at large ang mga suspitsado. Talagin na kang Rex ha? Oo, arin. Daw nag-kwansa. Sige, pakaronan lang na action, Brian. Pakaronan ko lang Action Rex ang tingog ni Somblingo ang hepe sang Binalbagan PNP. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than nag-report una sa balita na aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ta si Action Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Kapulisan na handa nasa deployment para sa palabuton nga pagpadulong bla sa mga kaaksyon ta sa sementeryo. Diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, umpisa Oktubre 29, tubtob ini Nobyembre 4. Yari ang countdown sang report ni Action Eden Abuso. Action Eden. Action Rex, handa kag preparado na ang Bacolod City Police Office sa pag-deploy sang kapulisan sa 13 ka mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Including private ni Action Eden? Yes, Action Rex, ini ginalakipan sang 4 ka public cemetery kay 9 ka private cemetery diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ini ang base man sa Executive Order number 61 ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga nagadumili sa pagpasulod sa mga pumuluyo sa sementeryo agud magbisita sa ila nagtaliwan nga mga himata.
Dugang pa ni Pico na saad man sa EO nga tagaan konsiderasyon ang mga pamilya nga may schedule kag nga magpalubong mula Action Rex ng ilang himata sa inadlaw nga ginadumilian nga makasulod sa sementeryo. Ang importante ipabilin ang health protocol kag pamilya gid lamang ang makasulod. Pagpahayag ni Pico, magalipon sila sa mga beach resorts o kon sa iban nga lugar nga mahimo matiniran sa mga pumuluyo sa maabot sa Nobyembre 1 kag 2 agod mapabilin ang social distancing kag ang pagsuksok sa face mask sa tanan nga oras. Panugyan ni Pico sa mga luyag magbisita sa sementeryo, hindi na paghulaton ang Oktubre 29 bangod istrikto nila ipatuman ng EO sang alkalde. Pamateraton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. We are all set na for deployment sang aton nga personnel in compliance sa Executive Order number 61 ni Mayor Bing Lunardia. Starting October 29 until November 4, hindi kita pwede makapasulod sang magabisita sa aton diri public kag private cemetery. Kung may mga personnel man kita dira nga ipahamtang, ang ilayang pag-aobrahon is tuban. Magabantay sa aton nga mga patyo nga hindi masudlan. Pero ang authorized lang ang magpalubong sa mga nagtalaliwan nila nga mga himata. Amo lang yang gina-allowed under Executive Order number 61. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Ibe Haboso. Una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Andrew Juanites dira, may lang pag-monitor Andrew Juanites. Kag Joe Castillo Lamoste, may lang pag-monitor dira kay Joe Castillo Lamoste. Ayos, sa mga ka-action ta, Evergreen Herbal Capsule. Kaya ang Evergreen Herbal Capsule, yari na ang pinakabag-o Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:09 ng aton oras matapos ang balita kadtuan tanay nga mga balita out of town kay si Action Stephen Fresquito sa San Carlos naga-standby kini may kang tanan sa update nga record sa COVID-19 sa mga syudad nagsaka pagid kuno karon ho yaring kaundan sa report ni Action Stephen Fresquito. Sa detalye Action Stephen. Yes, Action Rex sa aton update sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos nga nagtaas naman sa karon nga adlaw Action Rex nagabot sa 212 ang kaso, ang confirmed nga kaso sa COVID-19. Nga sa din may-ari ini nga aktibo nga kaso nga 128 kag nagdugang kaso amo ang 26 kabilog. So sunod pa ini sa kay Dr. Jessa Chapon sa City Health Department diri sa siyudad San Carlos nga ini nga mga kaso nagtaas o nagdugang Action Rex tungod sa continue
nga pag contact tracing ilabi na sa mga primary contacts sa tong mga nagpositibo. So part ini gihapon sa nga massive nga pag contact tracing diri sa aton nga ilabi na sa LGUs naton o sa local government units nga mga nagpositibo. So nagadugang ini siya Action Rex every time nga may maka-contact trace kag makita nini kag makuha sa swab test, may posibilidad nga nagadugang ang kaso. May nakaroon Action Rex nga padayon ang pagstrikto sa aton nga border nga sa karon nga wala anay may makasulod kag makagwa nga mga taga San Carlos kag ang mga hindi man taga diri sa siyudad sa San Carlos para lamang ma-prevent ang ang movement sa mga katawhan diri. Sunod pa sa kay Mayor Rene Agustino nga mo ini isa sa mga ilang ginahimo para gid lamang nga mahinay-hinay ini kag maamat-amat nga magpanaog ang kaso sa sining COVID-19 natin nga sa diin kadamo na no, sa mga nagpositibo. So but then for now continue sa gihapon Action Rex ang pag contact trace, ang continue ang pag swab test kuha sa PCR sa tanan nga mga wala pagid makitaan no, kay may ara pa iban nga mga individuals nga hindi pagid na trace mga Action Rex no. So gani kadamo pa nga ginahimo sa atong taga City Health Department ilabi na atong taga CDRRMO, Disaster Risk Reduction Management Office nga sila mismo ang nagapangunay sa pag-contact trace sa pagkuha sa mga possible nga mga nga nagtakdan sini or kuhaan sang swab test kay pagdalon sa quarantine facilities diri sa aton sa siyudad sa San Carlos. So para sa next dugang naton sa laing pangabalita naman wala man sang dalagko nga mga insidente sa gihapon diri sa aton kapulisan sa aton nga blatter book batawhay ang San Carlos sa pipila na ka mga inadlaw but then padayon lang aton kapulisan sa gihapon sa ilang trabaho kag sa ilang naman nga normal na karon ang operation since nagbalik na atong mga pulis naton nga nagpositibo man. So ara na karon sa ila balik na duty kag nagapadayon sa nga tanan nga mga aktibidad kag sa pagbantay sa peace and order ilamya diri man sa siyudad sa San Carlos. Nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. May lang nga pag-monitor kay OTTG, Christine Taxi, Idi Rica Ford. Ay, pwede si Idi. Sige, thank you so much gid Ed sa pag-monitor sa sining odto no sa OTTG Taxi. Kantuan taray balita ni Aksyon Roger Gotibo sa siyudad San Cadiz. Ini may kang tanan sa siyudad Lasang Sagayho nga balita ining tarik-tari o kun illegal nga pabulang gin salakay sa mga kapulisan. 3 ka persona ang nagkaladakpan. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex, 3 ka mga persona ang pinangsikop sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad San Sagay matapos sinigapatigayon sa ilegal nga pabulang sa bahin sang Sitio Kamantigi, Barangay Old Sagay sa among siyudad. Ang gipadakop alas 2:45 takna sang hapon kahapon. Kinkilala nga Mona Carlo Giganto E. Flores alias Janjan 22 anyos ang edad. Seriaco Lakaw-Lakaw Ibanggoy alias Akoy 68 anyos. Kaga John Riven Alob Ilalim alias Junjon 50 anyos sa edad, tanan residente sa among lugar. Suno sa report ang elemento sa makatapos ang kapulisan operatiba ang nagsulod kag nag-raid sa sining bulang o kontari-tari matapos nga madamo na nga mga report. Anabaton man sa kapulisan nga ina nga lugar nagapatigayon sa nga tari-tari gani nga ginkantuan gilayon. Ini ang violation sa Presidential Decree number 449 sa dini kapasaka sa ilang kaso karon nga adlaw. Natigay ni ma-recover ang 2 ka mga fighting cock kag ang 370 pesos nga bit money kalakip na ang duhaman ka mga bulang bilang ebidensya batok sini sa 3 nga nagkalanakpan. May mga ara pa nga iban nga mga tao nga dito apang nagpalalagyo matapos may buloan nga ang mga kapulisan amo ang yara sa amo nga presensya sang ila pagbinulangay. Report gikan sa siyudad Sang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita Aksyon Roger Gote, balita gikan sa Lakbanwa sang Sagay, no? Subo man nga balita ko lang taon mo ho ang Moises Padilla, isa sa magamay lang lugar diri sa probinsya pero inagyan sang baha ho. Ang 1.7 milyones nga worth sang heavy equipment sa banwa sang Moises Padilla nga bakal ni nila 2008 bala mo ang sinalakay man isang tubig baha ho sa tong Domingo nga adlaw mga kakson ining prime mover bala ho nakitaan nga nasalpan sang tubig o puno sang mga sagbot mga kakson no? Ay, pwede mo no? Sige, bantayan lang ang dugang sini mga kakson nga information parte sining mga nandamage dira sa banwa sang Moises Padilla. Kadtuan tanang balita ni Akson Percival Villamor sa La Carlota, formal na ginpasaka ang kaso sang kapulisan sa syudad sa batok sa 38 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation. Yari ang countdown sa report ni Akson Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex. Tigayon na napasaka ang kaso sa isa ka persona nga nag-violar sa Republic Act 9165 sa Oktubre 23 sa 2020. Ini siya nadakpan mga alas 10:30 sang aga dito sa Bukros Gamay, Barangay 2, La Carlota City. Ang suspect dire ginkilala sa kay Vicente Hirolani Itanyo. Ini siya nadakpan sang aton kapulisan nga nakuhaan sa iya posisyon kag control sang 5 tanan kahit self-transparent suspected siyabo sang aton kapulisan nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang Drug Enforcement Unit sang station. Ini siya napasaka na ang kaso sa RTC La Carlota nga may case number 6523 kag case number 6424 sa violation sang Section 5 kaga 11 sang Republic Act 9165. Ini karon ining suspect na hunong sa gihapon sa custodial facilities sang La Carlota City Police Station kag ginaulat na lang ang commitment order nga ipapanaog sang korte kagud nga iliton sa Bureau of Jail Management and Penology. Report live gikan diri sa La Carlota City ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Percival Villamor, balita gikan sa syudad sang La Carlota. May lang pamati sa kay Inday Blasao, ga-monitor sa sininga odto kag kay Hanibi Toledano, Baysan no sa Calgary, Canada, ga-monitor man ang panamyawlin sa kay Liberty Binitin Obaldo, no? Kag kay Sandrach Sandrachi Orcales, may lang pag-monitor Sandrachi Orcales. Kay Dilaos, may lang pag-monitor sa Kingtown Victorias, no? Kag kay Nanay Sabel, may lang pag-pamati. Kay Rhea May Treves, 3 years, no? May Rhea May 3 years, may lang pag-monitor. Ga-monitor sila sa Pasay City kag tamyaw ilang pamilya Baya kag Bosimi sa Victorias. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang amon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:26 ang aton oras. Dali lang kay daw nagkwansa, daw nagpilit-pilit siya. Sige. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Ang way ta malabutan pabosanta ini mga kaaksyon, no? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Sa sining bahin nag-agda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Sunod na sa dinigilamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kaanginan. Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of the crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon